Sa Good Vibes, halin terorismo, karon turismo. Ini ang ginpabugal ni Mayor Marcelin de la Cruz sa ika-31 nga Kalikalihan Festival sa Don Salvador Benedicto. Barangay Igmayaan naman ang inkampiyon sa Kalikalihan Cultural Competition. May report si Romeo Sobaldo. Kale-kalehan, ipalapnag naton sa tanan. Ini ang winning performance sa Barangay Igmayaan sa Don Salvador Benedicto. Sila ang proklamar nga kampiyon sa Cali Cultural Competition. Amili, manggad sang dutang pinubuan. Kale-kalehan, builugan ta ang kasadyahan. Second place, ang Barangay Kumaliskis. Agud mahibalan, ang ginsuguran, maragtas naton nga tanan. Kag sa ulugon, Kag third place naman ang Barangay Pinuwayan. Kale-kalehan, tuktan naton balikan. Kale-kale. Sa programa, ipabugal ni Mayor Marcelin de la Cruz kung paano nag-evolve ang Banwa. Halin sa isa ka lugar sa terorismo sadto, karon sentro na sa turismo sang probinsya. Kag hindi manigar ang aton Banwa, yara nagid sa mapa sang turismo nga tuanay mabatian mo ginkilala halin sa terorismo, subong ari na ang turismo sa Banwa sang Don Salvador Benedicto. Dugang pa sa alkalde, wala nila ginapaabot nga mangin amusin ni kadasig ang mangin development sang Banwa. Ganit ako ang iya pagpasalamat sa pag-isa sang tanan para maangkon ang kadalagan. Kag, labi siya nga nagapasalamat sa grasya nga ilang nga nabaton. Sa sininga kapistahan, kag permi hindi lamang sa sininga kapistahan, magpasalamat gid kita perme sa Ginoo sang grasya nga ginahatag sa aton sa maayo nga patubas, maayo nga proyekto nga giinabot sa aton Banwa. Kag kita tanan mangin mapasinalamaton sa iya. Mapinalanggaon sa aton pareho. Ini ang ika-41 nga founding anniversary sang Banwa kag ika-31 man nga Kalikalihan Harvest Festival.